Para sa dugang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Maraming salamat, Jert, mga kapuso. Grand Rosary Rally kontra korupsyon ginpatigayon sa Bacolod City isang Sabado. Masobra 3,000 ka individual nagpakigbahin. Yaring balita ang itutukan ni Irene Pedreso. Naga-Rosario, samtang nagalakat. Ini ang sitwasyon sa pinakadalanon sa Bacolod City sa Sabado, kadungan sa Rosary Rally. Pagpangamuyo sa mga simbahan, kag sang mga nagpasakop nga mauntat na ang korupsyon sa pungsod. Ito ay isang paraan natin upang pagdasal ang ating bansa sa lahat dahil sa dami ng korupsyon. Nagdiretso ang mga nagpakigbahin sa San Sebastian Cathedral kung sariin ginpatigayon ng isa ka celebrated mass. Dululungan nga ginamba ang Tell the World of His Love bilang simbolo sa pagpangibabaw sang paghigugma sa pihak sa mga pagtilaw. Importante para sa mga nagpakigbahin sa aktibidad nga nagapati nga paagi sa pag-isa, malampuwasan ang mga kabudlayan. Pareho na lang kay Gladys, ng halin pa sa Ibi Magalona. Sa Bacolod City National High School, palakpakan natin sila. Para sa korupsyon. Hindi magnubo sa 3,000 ang nagpasakop sa rally suno sa simbahan. Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.